Almighty God, our most gracious Father, we, the Ilonggo Caps, come before you today to ask for guidance and protection as we carry out our duties as guardians of peace and protectors of our people. Grant us the strength and courage to face the challenges and dangers we may encounter each day. We pray for wisdom and discernment, O Lord, to make sound decisions in difficult situations, compassion to show kindness and understanding, and integrity to uphold justice and righteousness. Lord, we thank you for the privilege to serve and protect the Ilonggo community, and may you continue to guide and watch over us. Bless our families who also make sacrifices as we serve on the front lines. Provide them, Lord, with comfort, strength, and support as they wait for us to return home safely. In Jesus' name we pray. Amen. Good morning, good morning. Yes, happy Tuesday morning sa aton tanan-tanan. Yes. Welcome na sa aton sining programa Ilonggo Caps on Air. Yes. Yan kita sa adlaw nga May 14, 2024. Yes. Bali, nagusubong nga we are Merkules. Klasik lang, Martes pa lang. Ay, Martes. Sa ngalan sa aton Officer in Charge sa Police Colonel Bayani Razalan. Sa ngalan sa aton Public Information Officer, Police Major Rolando Aranyo. Live kita nga nag-broadcast no dere sa Kabalikat Multimedia Convergence Center sa kalawan ni Dr. Miloy. Yes. Kaupo ninyo sa subong agang inyong mga kabalikat. Ako si Police Staff Sergeant Erwin Magarso. Kaga ko naman si Patrolwoman Maria Elena Panes Tiwan. Kagataon sini nga pagkadalon sa inyo sa subong agang mga balita impormasyon gikan diri sa probinsya sa Iloilo. And of course, kabalikatina kaupod man naton sa subong aga. Sa technical side, kabalikat Police Corporal Richie May Haujan. Butangan ko naman tayo Junior ba? Richie John. Anyway, mo naman kita kala. Munyag naman kita kabalikatina. By the way, sa aton sining live viewers, sa aton sining mga followers no diri sa official Facebook page ang IPO. Ang aton sining official Facebook page ang Iloilo Police Provincial Office. Nagapangayo kita no sang nag-apologize kita kabalikatina. Wow, ay kagapo na way kita naka-program sa Kapikat Balita naton. Because Ay, of wala sang internet no sa Yes. Bilog Siningaga diri sa aton sining headquarters. So anyway, sa subok nang nagapanumbali kita sa aton sining programa Ilonggo Caps on Air. Kagakaupo naton man sa subong aga ang Radyo Ugyon. DYIS 106.7 FM. Kag siyempre makitaan man kita no, sa official Facebook page nila ang Santa Barbara Ugyon page. Kag nagpasalamat kita no kabalikatina sa sining opportunity na ginatag man no, sang local government unit sang Santa Barbara sa pagpanguna ni Mayor Dennis Superficial. Yes. Maka-program kita no alas 10 or maka-hook up kita kada alas 10 tubto balas 11 sang aga kada Martes. And of course, sa kalwan man, no, sa pagpanguna sang station manager sang Radyo Ugyon Santa Barbara, kay Sir Buboy Sukaldito. And of course, sa management and staff man no, sang Radyo Ugyon. Sa ating side dira, kaupo nato no, si Sir Genesis Demihilio. Kay Mama Zoila dira, no, kay Mama Zoe. No, thank you so much again for sa support. Kag sa tanan sining staff no, sang Radyo Ugyon Santa Barbara.
Kag sa subong nga kakablikatina no sa aton sining nga mga viewers. Mga live viewers naton sa subong nga hindi ka mo mag-hesitate no nga magpadangat sa inyo sining shoutouts kag greetings diri sa aton sining programa kabalikatina. So by the way, gali sir, gina-greet naton belated Mother's Day. Sa aton mga nanay dira nga nagalantaw, and of course sa aton mga nanay nga wala diri sa pungsod Pilipinas kundi sa iban nga pungsod, belated Happy Mother's Day gid dira sa inyo. And gina-greet ko lang dagali si nanay ko nga belated Happy Mother's Day kay Nanay Ason sa mga Yes. utod ko. And of Oo. course si Imo Sir Magarso. Siyempre sa ako nanay. Sa abs, hindi sa Imo Sir. Belated Happy Mother's Day. Bago lang kita na iliwat no. Ay kagapon ari ka man galit. Yeah. Ah, gabi na, ano Gina-inform na nato ng viewers nato nung ari. Naari ako. Kabalikatina galing wala lang internet. Yes. O mag-aara ako pero hindi wala ko mamatsagan. Oh, hindi why nila mapatsagay kasi siyempre wala kita ka live kagapon. Yes. Pero kung gusto nyo makita ako, gapasa ako permis ang Oh. compliance sa doon. Okay. Sa aton sining nga mga birthday celebrant sa subong nga adlaw. Happy birthday sa inyo at dahil dyan may music kita kabalikatina. Ay, kung hindi ka birthday, wala music. Oo, wala music kung wala birthday. Oo, Ay, ginagrit na ito na galing. Nalipat. Ginapalipat-lipatan lang. Ay, gaulat-ulat sa papa. Gaulat-ulat kita galing kabalikatina. Sa spaghetti nga may ano galing cheese. May ano po sarila. Ay, hindi ano. Ano lang yung cheese, mga ordinary lang na mga fermented Wow, cheese. fermented. Big milk. word. Pwede nga cheese lang. Kaka, speaking of birthday kabalikatina, happy birthday kids sa aton sining kabalikat host man. Kaka at the same time aton sining technician man diri kabalikatina. Flash. Well-rounded sa kabalikatina, no? Maka-host na, ka-technical pa. Or ka-technician Gasaot pa. Gasaot mo sa kakanta. Kagtanan nga talent ara sa iya kabalikatina, no? Mananom. Manilik. Sino balay na kabalikatina? Wala sing liwan, kundi ang pinalangga naton nga si Police Corporal Vicente Vince Blusa Jr. Happy birthday kid no sa kay body kabalikata Vicente Blusa Jr. Hindi na Bisaya. Saya sa pagbalik ka this week kabalikatina. Okay, Dapat wala may ma-abs. Dapat wala pa-absent. May pamahaw. Mas igba, no igba. Kaga soon man no aton sining technician man kabalikatina. Next former. week, Ang former. Miss Haniway. Haniway 2030, former 2030. Combination sa present kag past and future. Participant. Participant. Happy birthday sa tanan kasi Sir Angeli, Sir birthday niya naman. Kasunod ng birthday Happy gali. sila, no? Una-una nga nag-birthday si Sir Magarso. To be followed by, wow. Kasi siyempre, Sir by next month naman, wala ko yung birthday. Bawal mo birthday. Bawal kami mag-birthday, Pero pero pwede pwede ka kami pa-birthday. pa-birthday. Gabi, no? Wala na naman ma-invita. Okay na, batang Miss Haniway, sino to? Ay, wala si Liwan, kundi si Police Corporal Richie John. Si John. Richie May, how John? Yes, advance happy birthday. Yes, advance ti, ma'am. Like that. Kaya speaking of birthday, yung maganda kabalikatina, nag-belated happy birthday man kay Mama Police Lieutenant Leones, no? Birthday niya man sa last week. Kag subong man sa kay Sir Dr. Allen Camiring, ang birthday niya man sa Friday. Belated happy birthday kid. Kag subong man sa kay Sir Police Chief Master Sergeant Francisco Lindero Jr. Ay, happy niya man. birthday, Sa sir! Sa ano? 10? Ay, hindi. Ala, 11. 11. 11. 11 ang birthday ni Sir. Okay, kaya si Buddy Vincent is subong adlaw, no? 14. Actually, kaya tandaan ni Sir Magarso, tanang ang birthday. Kaya balaan nyo na kung nga. Sa tatanan ng mga may birthday sa subong adlaw, happy birthday kid. Kag sa mga malapit na lang ila sining birthday, advance happy birthday. Sa mga wala pa birthday, wala kita na wala to lang ka mo da. Natulat lang, masi inyo na sa dason. So, liwan sa atong mga pamuluyo nga ng tao dira. Please keep on sharing, keep on liking sa aton page, Iloilo Police Provincial Office, para inyo mangin updated kamo sa mga exclusive happenings diri sa province of Iloilo. Wow. Kagante sa aton sining mga topiko sa subong aga, pasiplatan na naton kabalikatina ng aton sining mga commentors sa subong aga sa aton Hindi ko sining siya program. makita. Wala ka naman na monitor. Hindi ko makita siya kay kadula-dula. Bangod sa
internet connection Wow. natin sa buong Duga Okay, good morning idra kay Ma'am Karen Alviar Rizano. Nagalatawag sa subong aga. Thank you so much, Ged. Happy birthday ko no kay Sheena Palma Muel and Sir Blusa. Okay? Happy birthday, Ged. Ano na nakita ko na, sir. Okay, sige, continue. Shout out natin na gali si Ma'am Jenling Gabayoyo Gabayeron sa Concepcion MPS. And of course, si Sir John Philip Labang. Nag-happy birthday gid sa ako kay Sir Blusa. God bless gid, sir. Oo. And of course, si Sir Jobon Palomo sa Dueñas MPS. And of course, Bingawan MPS is also watching. Sir Baby Job, nagalantaw ko dito sa Concepcion MPS. Si Neril Laurea. Good morning. Yes. Kuno ka, Good bless morning, gid. Ged. Ilonggo ka. Oo. And of course, si Louie Bufkin. Oh, grabe. No? Oo. Love. Wow. Okay, thank you so much. And of course, sa Tanandra, kung gusto nyo may pa-shoutout, may pag-greet, katula ka mo sa aton comment section, kaya amon ina paghatagan sang justice. Wow. Instant justice, Ged. Oo. Justice to be served ko mo. Oo, kayo muna dapat no baka basahon naton. So hindi lang ka magkalipat dra nung magbisita sa aton sininga comment section. Ay pagkabasahon ni or pagtakagaan sang Justice. instant justice. Yeah. Ay kabalikat Kabalat. ina. Kabalikat ina. Ina! Hindi sa una, kundi Ina. Ina. Okay. Siyempre ka lang tama na kablikatina no, si Sir Oscar Servidad. Watching tara sa Zaraga Church. Oh, thank you so Or much for watching. CURHS. Gimano nga church aton pamasa? Or Basi, bago na sa basi mga may meaning spell. isang CURHS basi? See you. Oo. Basi church na sa church. Church is gimana isa? Okay. Bago na subong ang spelling sa church. Okay. Yeah. Okay, good morning, Ged. Ay, late ka na ba? Oo. Kagsubong man ang masin MPS ang kalantaw man sa subong aga. Thank you so much, Ged. Masin MPS. Oo. Nagpalamungulo naman. Good morning, Idra. Sa pagmuna natin ni Sir Police Major Jose Nemia sa Pamplona. And of course, sir, this kita magkato sa aton, sir, nga topic for today's video. Kagdugang po natin nga greetings kaning kabalikatina, no? Si Grounded Thunder Lightning. Oh, gabi ka Good morning, Idra, sa Tigbawan na Ililo. Hello. Si Sir Rorina na Tianero Tan. Good morning, Ged. Kag nagalantaw man kabalikatina, so ang akong sining unang classmate nga bugado. Wow. O, kabasa aton sa College of Mass Communication. Yeah. Si Attorney Vic Satosa. No? Good morning, Idra. Good morning, attorney. Watching dra sa Civil Service Office? Commission, Regional Office 4. No? Wow. Sa Region 4 gali si classmate ko sa- Attorney Satosa. Thank you so much, Ged, for watching, mate. Kag sa aton sining mga topiko sa subong gagabalikatina, makikangot kita dugay-dugay no sa hepe sang San Rafael Municipal Police Station. Ang naman ni sa accomplishment nila kahapon nga adlaw sa ginpatigayon sining buy-bust operation. Almost 1 million na kablikatina. Abaw, Ang ila dako-dako. sining recoveries na naman. So atong kumatayan kung sino-sino ang napangdakpan kag kundi ng iya area of ano yan area of ano kay kawag Area distribution of responsibility. operation. Area of operation yun siyempre. Kagdala na gimana ka-distribute. Yes, it's sugas ka distribute sa sila. ano man na inyo man Oo. dayon yung pang-correct. Yes. Correct. Oo. So, Yes. batayan nyo na. Kag siyempre magikangot man kita kabalikatina. Oo. Sa hepe man sang Sara Municipal Police Station. Yes, si Guarding Sir Oo, kay sa. may man nagpaulihin, no? Kay may Oo. giniwat man Ay, silang grabe. buy-bust operation nga kapon. Kumbaga, ito mga polisan, sir, grabe, no, mga bakod sila pa inyo. Oo. But before kita, sir, makatudra, ato na ihatag ang IPP operational accomplishment on sa simana nga ini, period cover, May 6 to 12, 2024. Oo. So, unahan natin dira, sir? Oo, sige, unahin na kabalikatina Oo. ang accomplishment naton. Yes. Sa kampanya kontra illegal sining nga droga kay pagkikakutan nato ng idugay no ang hepe sang San Rafael Municipal Police Station. Okay, pilatanan bala kabalikatina nga aton. Unahon ko na, sir, sa arrested wanted persons. Oo, sige. So, sa arrested wanted persons naton, ang aton nga mga most wanted persons sa municipal level o kon sa regional level, may ara kita 11 kabilog nga nadakpan. Sa sulod lang na isang period cover nga May 6 to 12, ha? Tandaan nyo, ang other wanted persons naton, may ara kita 48 ka mga persona nga nagkaradakpan. Congratulations once again. Congratulations, Ged. Inang kabalikatina isa Yes. lin na sang Sa Lunes period, lang. yes. Last week lang no sang Lunes sa sang
Domingo sini nga Mother's adlaw Day. kabalikatina. So dahil diyan, congratulations May kid. balakpak kayo? Sa aton sini nga mga Ilonggo Cups nga may accomplishment sa unarrested wanted person na Grabe kabalikatina. mo dasig ang Oo. pinapakadlaw pro. By the way, ang sa aton no, RA 9165-9165 naton, ang operations naging conduct naton may naglabot sa 19 kabilog. Oo. Pero ang persons nga ginaresto naton nakalabot sa 24 gid kabilog. Oo. Congratulations once Congratulations again. kid sa aton sini nga mga Ilonggo Cups. Yes, and of course, sa aton na PD 1602 Oo. na Pero mga antes na kabalikatina no ato na nay nga before na sa aton sini mga other operational Yes. accomplishment sa kampanya nato na kontra or na sari-sari sini nga mga kampanya naton. Yes. Yara na naka-standby sa linya ng hepe sang San Rafael Municipal Police Station. Ang otini sa accomplishment man nila kahapon nga adlaw kabalikatina sa dugang sini nga mga detalye aton sini nga hibaluon kung pila bala ka mga persona ang natigayon sini nga mapangdakpan, pila bala ka mga gramo ang natigayon sini nga mapang-recover kabalikatina. So yara na sa linya si Sir Kabrikat Police Captain Brian Alejo. Sir, good morning and welcome gid sa aton sini nga programa Ilonggo Cups on Air with Radio Ogyon. Kaupo nimo sa subungaga Kabrikat Erwin kag kabalikatina. No, sir. Dula-dula ang aton nga signal. Sir, good morning, sir. Dula siya gawa, sir. Do wala gawa aton Oo. connection. Way nakasulod May ang aton bisyo sini nga- aton connection. Susubong pasensyahan nyo lang anay. Kay do hindi gawa namin ang aton signals for today's signals kitsa. Oo. Signal for today's Okay. video. So pagka panubalik ka or panubalikan naton kabalikatina ng hepe sa San Rafael Municipal Police Station dugay. Yes. Kay daw nadula no, naka-connect na kita actually. Oo. Aton i-check. I-check naton liwat. So sa aton sini nga pagpadayon ng kabalikatina sa mga operational accomplishment anay Yes. sa iban paginaton nga mga inisified campaign. So mabalik kita dito, sir, sa aton nga PD 1602 nga accomplishments. May ara kita 4 ka operations naging conduct, kag may ara kita 16 ka mga persona nga nagkaradakpan. So Oo. congratulations once again sa atong kapulisan, kag sa aton mga pumuluyo, kag mga affiliated naton nga mga friends nga nagbururulig sa aton. And of course, our RA 10591 o kung 10591, may ara kita 3 ka operations naging conduct, 3 man ka persons naging aresto. So once again, congratulations sa atong kapulisan. Period makeover lang ni SMA 6 to 12 ha, tandaan ninyo. So 6 to 12. So ari na, bantayan na naton, ari na sa linya ang hepe sa nga atong ginabantayan. Ka nakasulod na siya, sir. Yeah, ala na, sir. Yes. Okay, mga ka-ariera. Yes, kabalikatina na medyo na-distract kita na sa aton sini nga Oo. nakadula-dula aton sini nga signal. Anyway, no, yaran sa linya si Sir Kabalikata Police Captain Brian Alejo sang San Rafael Municipal Police Station. Yes. Welcome kit sa aton sini nga programa, sir, sa Ilonggo Cups on Air. Kaupo nimo sa subungaga Kabalikat Erwin kag Kabalikata Ina. Hello, sir. Medyo bisyo gid man sa sir. Oo. Daway ka sulod ang aton sini nga Oo. Oo, i-check naton tanay ka. Okay, check naton liwata kabalikatina. Kay medyo nagkala no burong aton sini nga connection no. Anyway, kabalikatina, continue lang anay kita sa other operational accomplishments Oo. naton. God nga padayunan naton ng mga accomplishments sa subong nga semana. So, mabalik kita sa aton ng accomplishments. Yes, so mabalik kita, sir, sa aton nga illegal fishing. Ang operations kaging conduct naton is 4. And of course, ang aton nga persons kaging karadakpan nga nagkaradakpan is may ara kita 12 kabilog. So tandaan ninyo ang period Tututod ako. Ang period cover naton is May 6 only to 12. So makita nyo dira kung ano kadamo ang aton mga operations naging conduct kag kung ano kadamo sa aton mga persona nga nagkaradakpan. And now sa aton illegal loggers, may ara kita isa ka operation naging conduct pero 3 ka persona ang aton nagkaradakpan. And of course sa illegal quarry naton, may ara kita ka 8 ka operations kag siyam kabilog nga natikitan. So tandaan naton, congratulations once again sa aton kapulisan. So ara na kita, sir.
Okay, sige, continue lang kabalikatina. Bakit sa other accomplishment pag nato Yes. sa Enisify campaign nato na sa mga iban pag Yes, mga category. ari pa Oo. Sa mga confiscated, /surrendered, /deposit firearms naton, may ara kita 28 kabilog ng mga firearms. Kag sa firearms nga ina, may ara kita ang na-recover o kung na-surrender sa aton nga explosives nga 7 gid kabilog. So ang total naton sa operations ni conduct naton sa sulod sa May 6 to 12, 2024, 98 kabilog kag ang arrested naton nga mga katawhan naglabot na sa 126 gid kabilog. So once again, congratulations sa aton mga kapulisan and of course sa mga tao nga nagbulig sa aton mga kapulisan kay hindi nila o kung hindi natin Oo. successful kung wala man sa bulig ninyo. Yes. Maraming sir. Sa aton sining oras nga last 10:35 na sa aga kabalikatina. Nagapanubalik kita no liwat no sa kaupo naton sa Subungaga. Ang hepe sang San Rafael Municipal Police Station ang sa sining dakuman nga recovery sa giniwat sining by basta operation na kabalikatina. So yara na sa linya si Sir Kabalikata Police Captain Brian Aleo. Sir, good morning gid. Kag welcome diri sa aton sining programa Ilonggo Caps on Air. Kaupo nimo sa Subungaga Kabalikat Erwin kag Kabalikatina. No, medyo may Oo, something daw wrong. na why gid ka ano ka connect kita? Oo, may something wrong. Sige, kabalikatina sa another accomplishment pag nato na may nabilin pa vlog kita nga another categories. So far do ubos na naton sir pero gina Ah. sa liwat gina pasalamatan naton ng aton mga pumuluyo sa pagsuporta sang aton man kapulisan. Kay balaan nyo kung hindi man tungod sa inyo, hindi man ni naton mangin successful ang aton operation sa Subungan Tinion. Kag salamat gid by the way sa aton mga local executives especially sa aton nga Governor Arthur Tuto Defensor. Thank you so much sir ang Gov sa paghatag sa amon diri sa IPPO sang mga equipments nga kinahanglanon gid sang aton kapulisan para sa dinuagon naton nga mga operations kag sa iban pa. So sa liwat, congratulations and thank you so much gid Gov and sa aton mga local executives. Salamat gid sa inyo tanan. So medyo dula-dula kita pasensyahan nyo. Supposed to be ang aton subong phone patch is from Sara San Rafael Municipal Police Station. Si Sir Alejo ang atong ginatawgan pero due to interference. Wow, Okay. interference. Yes, kabalikatina no yari na no sa aton Oo. sining linya. Makikangot or nakikangot kita liwat no kay Sir Police Captain Brian Alejo. Sir, good morning gid kag welcome sa liwat no sa aton sining programa Ilonggo Caps on Air. Kaupo nimo sa Subungaga Kabalikat Erwin kag Kabalikat Ina. Well, good morning, no? Yes. Kabalikat Erwin, kabalikat Ina. Pasensya. Palmatay sa Ilonggo Caps on Air. Yes, thank you so much kid sir no sa imo sining timpo sa Subungaga medyo na dugayan kita naka-troubleshoot kita no. Kay di Pagod sa mag-connect, oh. bagpo nga mga gadgets. Okay, di mag-connect ang aton sining. Pero anyway, going back sir no, thank you so much gid. Luyag na to ni Baloon sir ining accomplishment ninyo kahapon. Ano bala oras sir kag pila ka persona ang nitigayon naton sining madakop sa giniwat ninyo sining by basta operation. Well, kahapon, no? Sa alas 7:45 sa gabi, Mm-mm. natigayon nato ni nga madakop ang isa ka personalidad, no? Nga inaran naton kay Paul Stan Viladas. Mhm. Bali, taga ano gina siya, residente ng barangay Poblasyon Ilaya, Dumaraw, Kapit. Okay, pangayaw sa sir sa San Rafael sir. Hambalya, may mga parente na kuno siya dire. Oo. Sa Rafael. Oo. Mga pila man ni sir ka simana or kadlaw aton sining pag-monitor sa iya sining illegal activity. Actually, binulan niya ang pag-monitor sa iya. Oo. Kay tungod nga nagpa-Manila siya, di mo. Oo. Hambalya, nag-ubra siya dito as a security guard. Mhm. Supposed to be, makuha ni naton tani siya sa March pa. Oo. February or March, gali kay nagpa-Manila siya. So, timing man, nga subong nga
puli siya, nag-contact siya sa ato niya confidential agent, Oo. nga nag-ano siya, nga ari na siya sa area, at siyempre, nag-engage siya sa illegal nga droga. Ano sir nga dra sa sir sa isa ka barangay dra sa San Rafael sir, ano may mga aside sa parintihan sa dra is ano pa gidang ginaobra niya dra sir or ano ning negosyo niya sir? Puli wala na sa ating obra, no? Oo. May ano lang yun siya, may ginasuplayan lang yun siya direct ang mga illegal nga droga. Okay, bali daw ka dra ang yasining area of operation. Pila ni Yes, ka, pila ni ka gramo sir na recover naton sa iya sir kag kung nabaligyan ni naton mga pila ning yasining presyo? Well, more or less, no? Mga 130 grams siya ang aton nga nakuha siya. Oo, katako gali. Valor na, yes, ni isa 884,000 pesos. Wow, almost 1 million gali ang standard truck price ini. Yes. Sino ning ginadulungan niya sir kang ano ning mga target nga ano niya, target market niya kumbaga, ano ning mga grupo nga ginabaligyaan niya sir? Well, sa ari man nito ang ginadulungan niya, wala man siyang pili niya. Oo. By the way sir, kasado ini sir ang sabi sining suspetsado naton or may mga kabataan na? Single. Oo. Pag dakop na mo siya, kapag dala din sa police station, Oo. nabalaan na mo nga ano niya gali, tukhang to rin gali sa gali, sa banuwasang dumaraw. Oo. So bali tukhang surrenderer ni sa gali sir. So dugay na ni sa gali iya nga gamit-gamit. By the way sir, di ni sa subong sir na detain sir ang aton suspect sir. Dito kita start sa may poblasyon Ilaya sa may dumaraw. Oo. So bali na detain ta na sir subong dira sa inyo sa station sir. Yes, sa subong sa aton nga custodian facility sa aton nga police station. Ano ning mga kaso pag sir nga pangatubangon niyo sir? Or by the way sir, before sina sir gali sir is may mga previous nga case man nasa sa dito sa Dumaraw sir or kuntira man sa San Rafael. Wala na siya. Yes, wala na siya ting mga previous case. Ang ato lang nga ipataka nga kaso siya is violation of sections 5 and 11 sa Republic Act 9165. Kung pag-upot ka subong man pagbaligya no sa nga illegal nga droga sir no? Okay. Mensahe na lang naton sir sa mga pumuliw naton dira sir sa mga kabarangayan ilabi gid sa mga nasakupan sa banwasang San Rafael Iloilo sir, Kabalikata Police Captain Brian Aliho sir. Bali ginapanawagan ko lang sa tanan niya pamuluyong diri sa San Rafael na hindi kita mag-engage sa illegal nga droga. Kag sa mga tao nga nag-engage kilala ko kamo. So paghalong kamo kay base kamo na ang nasunod. Nga mo na bala sir no nga kung hindi sila madakpan sa subong is sa sunod. Kung sige-sige pa sila sa ila sining mga illegal activities. Yes. Okay, thank you so much sir sa imo sining chimpo sa subong aga sir. Once again congratulations gid dira sa San Rafael Municipal Police Station sa imo sining pagpanguna kag sa tanan man nga nagasuporta sa sining successful operation dira sa giniwat ninyo nga bypass operation sir. Yes. Salamat dito, tapos salamat sa Kabalikat Erwin kag Kabalikat Ina. Thank you so much, Kid. Sir, no? Ato nabatian ng hepe sa San Rafael Municipal Police Station, Kabalikat Police Captain Brian Alejo. So nami ba ang iyang mensahe sir, kilala ya kamo. Magakilala ta kamo. Hindi nyo na paghulata nga katuan pa kamo kag dakpon pa kamo sa malaing nga pamaagi. So dapat subong pa lang kay balaan nyo nga gabaligya kamo kag dapat guilty kamo kay nagabaligya kamo, hindi nga do feeling nyo okay lang ang tanan. Kay subong wala kamo nadakpan pero maabot gid ang tion nga madakpan kamo. Basi hindi karon o kun basi karon dugay-dugay. Yes, so dapat tandaan nyo nga untat na. Kay mabaga wala pa ko nadakpan, sila lang to nadakpan. Subong hindi ka madakpan basi karon pagkaon mo da may nagapanoktok na da sa balay mo. Sabi mo na mabakalang ice cream mo pulis na. Kaya mo na pala kabalikatina nang balga ni Sir Alejo no nga unta tanyo na no kung ano man nga illegal nga naka-engage ko mo dira sa illegal sining nga droga unta tanyo na gud nga hindi na kamo magdangat pa
ngay nang makatag dako nga huol no kagalibog sa inyo sining Problema, kabalingon bakit? kag problema sa inyo man of course nga pamilya. Kaya balaan mo, hindi lang ikaw yung apektado tanan. Oo. Bata mo, utod mo, tanan-tanan. Kumbaga, masilaan mo, gid. Oo. Mayo tani ko, ikaw lang dapat tamaan, hindi lang sila. Pero sila Oo. man nagyapon. Ano, yan ang mga batsagan sa mga kabataan mo. Da example, may bata ka. Mm. Ibuli na isa sang iba niya kung mo na ginaubra mo. Tungod kaya mo ng tatay ya, tungod mo ng nanay ya. Oo. Pag sa mga kabataan natin, hindi na mag-testing. Kay una mo palang testing, mabuang ka na. Oo. Kumbaga, ma-high na high ka na. So, untat na okay. Yes. Sa aton sining oras nga last 10:44 na sa Kabalikatina. Sa gyapon ka mo nakapamati diri sa aton sining programa Ilonggo Capson Air. Kaupo din kay Kabalikat Erwin kag Kabalikatina. Kag nagka-tie up kita no sa Radyo Gyon Santa Barbara. Makitaan man kita sa aton sining official Facebook pages ang Iloilo Police Provincial Office kag subong man sa Santa Barbara ug Gyon page. So niyara na sa piyak kaninya Kabalikatina ng hepe naman sa Sara Municipal Police Station. Angot man sa sining accomplishment Manila sa inisified campaign naton against sa illegal drugs sa Kabalikatina. So yara na sa linya si Sir Kabalikata Police Major Jodian Swigay. Sir, good morning gid kag welcome diri sa aton sining programa Ilonggo Capson Air. Kaupo nimo sa subong aga Kabalikata Erwin kag Kabalikatina. Kabalikat Erwin, good morning. At subong man sa aton na mga kagpalamti. Yes, thank you so much good sir no sa imo sining timpo sa subong aga. Sa dira bala sir sa banwasang Sara kahapon sir, ano oras atong giniwat ining bypass operation kag pila ka persona nga aton sining napangdakop sir? Kahapon, no, maganda kita sa mga aton na operations, bypass operation natin sa aton subject, no, na hindi kaya natin limit na makuha sa ating mga alas 7:50 Oo. May 2024. Oo. Pila ni ka persona sir nga aton sining pangdakpan sir? Isa ka suspect nito na nadapan ni aton alias sa katulad siya, Oo. si kay alias Poy Poy, no? Mm. 89 years old din siya, hanggang residente sa Barangay Pasig Salat dito. Oo. Pila man ni sir ka gramo sir ang natigayon naton nga ma-recover siya sining posisyon kag pagila ning standard drug price niya sir? Ang nakuha natin din sa iya, isang bypass item kag Oo. nung ka consider na posisyon. Mm. Kag mga more or less to mga 10 grams in each na kung mga Oo. estimated value na sinisyo, mga 60,000. Okay, mga 100 plus pila sir? 100,000 sir? 68,000. Okay. Dako, magali, sir. Dako man galing ano sir. By the way sir, ining suspect bala naton sir is kasado sir or may mga kabataan? Hindi no, partner. Ano sir? May live-in partner siya. Ay. Baka may live-in partner siya. Partner So by the way, sir, Oo. si Aton is a suspect, sir. May previous ning sa nga mga cases nga nakaangot sa iya ngalan, sir. O kung nakaangot sa iya, may mga ginupang ubra ni sa bala nga nakalabag man sa aton mga layi. Ang atong subject in this video ni identified ni siya, belong Identified. that level individual. Okay. Kagaway man isa sir na dala sa aton sining tukhang list before sir? Nung identified ni siya, no, wala. Okay. Wala. Okay. So by the way, sir, ang ato ni sir suspect, sir, di sa subong na detain, sir. Dira bala sa inyo lakap cell, sir. Subong na rin sa ato na custody, kaya pending din siya sa ipinta nato ng kaso sa public records Apple. Okay. Mensahe na lang naton sir sa mga pumuliw naton dira sa banwasang Sara kay ginakabig man ng banwasang Sara is dako man sining nga banwa kag damo man sa mga kabarangay nga sakop no kag alagyan man sang pagadto sa iban sining nga probinsya like sa probinsya sa Capiz kag pagadto Tagos sa Aklan. Mensahe na lang naton sir sa mga pumuliw naton sa sining mabaskog naton nga kampanya kontra illegal nga droga sir. Kabalikata Police Major Jodian Swigay sir. Yes, kabalikat Erwin, no, hindi pinapangabay nyo sa mga pumulo yung dire na continue lang nila ang pagsuporta, no, sa kampanya against illegal
droga din sa Bangko Santara. Puligan Manila sa pag-report sa kumuman na mga kriminalidad sa mga kabaranggayan, immediately pwede na mag-report din sa police station. Ang directives mo, para mag-report na ito siya na may confidentiality ang mga condition na mahatag sa atin. Okay. Thank you so much sir sa imong sining chimpo sa subong aga sir. Kabalikata Police Major Jodian Aswigay sir. And congratulations kid. Thank you, sir. Good morning. Yes, so ato naman i-answer no, aton mga mapisan, maukod nga mga Chief of Police, especially kay Sir Swigay Subong. Congratulations nila sa inyo, sir, sa inyong hamili nga accomplishment. Sa buwan na kabalikatina nung inyo sining mga ilocaps, isway kakapoy no? Agod nga padayuno nato ng aton sining nga kampanya kontra illegal nga droga no kay way man sang liwan na gusto nung inyo sining nga mga ilocaps kundi para sa bright future sa aton sining nga mga uling tubo kaga siyempre para sa kalinungan kaga sa katawayan sa aton sining nga probinsya. Yes. Sa aton sining oras nga last year sa singintana sa kabalikatina. Yes, ma-shoutout kita na iso sa aton nga mga manug shoutout nga nagalantaw gid dira subong, especially kay Ma'am Nala Rodriguez nga nagalantaw gid si Ma'am Teresa Grace Reynaldo nga nagalantaw gid si Sir Glenn Sogovia nga nagalantaw dira sa Toronto, Canada. Hi thank sir. You so much kid. Nagapa-shoutout by the way kabalikatina no si Ma'am Teresa Grace Reynaldo na ang bago naton sining official no. Police Lieutenant Mama Teresa Grace Rinaldo. Yes. Diri nga na-assign diri sa aton sining IPPO. Thank you so much for watching, Mama Thank you so much, Rinaldo. And of course, si Sir Glenn Sogovia, nagpa-shoutout gid sa iya dira nga pakaisa kay Larry Diatras sa Santa Barbara. Mayong aga gid dira sa Good inyo, morning, sir. kid. And of course, Lemery Municipal Police Station is also watching sa pagpangunaman, of course, sa aton hepe dira kag sa aton nga pikad PNCO nga si Sir Yes. Jerome Marapo. And of course, si Sir Vincent Eugene sa Lemery MPS, si Ma'am Rhea Jean Maridia sinang baby girl dira sa Zaraga nga nagalantaw. Good shout out gid dira sa inyo sa Zaraga Municipal Police Station Pro 6 nga nagalantaw man. Thank you so much. Thank you so much kid. And of course si Ma'am Dova sa Magaysay Botante nga nagalantaw gid dira sa Kingdom of Saudi Arabia. Yes, thank you so Yes, much. and of course si Ma'am Ohelia dira sa Supply. Yes. Thank you so much ma'am for watching dira sa inyo. Shout out lang na sa inyo. Shout out. Yes. And of course, ang kalantaw man si classmate ko sa high school na si Alvin Moliado. Thank you so much for watching. Sa Canada ni sa subong nga kabalikatina. Wow, hindi kasi sige yung mga classmates sir no. Kag siya ni naghatag sa naligat sa mga 50 stars, 10 stars. Wow, thank you so much sir. Thank you so much, kid. Mga bunggag. Kaga subong man sa kay Chris Cloud Blusa no nagalantaw man. Thank you so much, kid. Hello, thank you ma'am. Chris Cloud. Kaga sa liwat no, happy birthday liwat kay kabalikat Vince. Blusa Junior. Hindi na full name. Okay. Vince lang. Kag subong man si Inday Janice na thank you so much for watching man. Sa tanan naton sining mga live viewers nga hindi naton ma-acknowledge. Hindi na mo kamo may isa-isa. Comment lang kamo sa comment lang kamo na kun nga ma-acknowledge namon kamo. Ano malaki naman buot sa ibanda. Kung sa mga wala dira ma-acknowledge, so gina-acknowledge ginamon kamo kag kung sa wala dira nga ma-shoutout naton. I-shoutout ginamon kamo. Okay, para hindi fair, mo. Para fair. Aron makabati naman tas ang istorya. Okay, pwede pa kamo kay abot. Sa Picat family naton dira subong sa pamuna ni Police Lieutenant Colonel Jojo Yutabalok nga nagalantaw gid. And of course ang bago naton nga si Sir Ray Baba, ay ba Sir Ray Baba. Si Sir Ray Ganha. And of course sa aton dira nga mga upod di Ma'am Glyza, di Sir Sotomir, di Sir Loreno, deputy pa natin si Sir Ilalto, yes. Si Ma'am Genovia, si Solinap, si sino pa ginang nalipat si Sir Helpy. Ay, ganun makabati naman ng star yan, si Sir Sander, si Sir Grass, si Sir sila mag-yan. Di ma'am, ay sila man ni Kaiha, of course. Isa-isa ko nakabalaan nyo man ang taya nyo, ma'am. Katatlo, anesthesyahan. Hindi mo kadumtong. Okay, sa tanan natin sining nga mula ma-shoutouts, gina-shoutout ginamon ka mo. Kaga pwede ka mong ingabot pa no, may harap ang bilin ng mga ginutlo na sa aton sining live program sa Subong Aga.
And of course, good morning man dra sa aton sining mga nagalantaw dra sa banwa sa Dingli Iloilo. Kay Ma'am Elsa ano dra no nga nagasoki man nato dra. Thank you so much again. Sir, kinabalik ko si Sir Acolya, si Okay. Biason, si Nadlo Ma'am ka kapatid istorya. ang si Manuel Kitira. Si ano si Canto Mayor yung Yes, ano, si Sir Chris? Canto Mayor. Okay, Si Ma'am Karen, and of course nila sa babaw, si Ma'am ni Sir Jerome. And of course si classmate ko, mate. Kaya ba siya naman kita wala koneksyon to kay Tugay. Kaya hindi man knowledge. Si Ma'am Geraldine, ginaganto na sa babaw, mayroong aga sa inyo. And of course, the Ganes MPS is also watching. Si Ma'am Lante Aportadera Dolente, nagalantaw kita sa Concepcion. Thank you so much, Ged. Yeah. Sa aton sining oras nga last 10 sa 54 sa Aga Kabalikatina. Nakatutok ka pa ba? Yes. Wow. Sa aton sining programa Ilo. na gano'n na tayo. Na gano'n na Ang piling dramatista, Nag-rated kita, no? na tayo. Doon ka, pero namin siya, sir, doon ka sexy, Wow. doon ka salty. Okay, our Philippine Standard Time Wow. is 10:54 in the morning. Wow, nagsihog Bago na tayo. Pero lang sabi, so bantayan ninyo kay Base, may mga bago kita nga programa. Yes, may mga bago kita nga segments. Yes. Bantayan nyo. Hutik sang hutik-hutik. Kaya magatukod kita sa mga bago sining mga programa kung Yes. mga entertain pagit ka po, no? Yes. Ay, para malipay man ka mo, kay mabas na karon pinulis karon ka pansako gidbalan. Yes. Daan naman sa time nga para sa aton nga para abuton, way ta pakabalo sang date, pero may para abuton kita nga coronation night. Yes. Sang aton Ilongga Cops on Air. Linay sa Linay sa IPCO. Mga Ilonggo Cups natin mga candidates. Na supposed to be tani isang March, pero tungod sa busy schedule kay mga artista nga aton mga contestant and of course dili sa IPPO, Yes. naglabot na kita subong April, malabot kita May, malabot kita June, Yes. hasta makalabot kita sa gusto namon labutan. And by the way, kali ginapa lapnag ginamon ng hapon nga pasalamat sa tanan-tanan nga nag-join. And of course, by the way, sir, ang aton gali sir nga Yes. pinalangga nga isa sa aton kabaro diri sa Iloilo Police Provincial Office, si Police Major Yes, the late Police Major Yes. Soliana Domingo. yes, nga ginhaya subong diri sa IPPO kang gapon nag-start ang iyang public viewing. Yes. Mga alas 2 na sa nakaabot diri kapos naghatag kita sang mass sa iya alas 5 sang hapon Eucharistic mass para sa blessings sang iya soul hasta ni sila karon alauna sang hapon. Yes. Pwede pa kamo kalantaw o kung kakadto diri subong para makahatag kamo sang inyo nga prayer sa iya kag mayara kita di viewing and vigil nga ginaubra kag kada office naton diri sa IPPO may ara time nga paghatag sa iya sang vigil kag sa iban pagdira nga naga pumuluyo pinalangga naton nga si Major Domingo arin na diri sa Subong kay basi karon dugay mga alauna ipaga-turn over na sa ilang lugar. Pagkadalaw naman sa Kabalikatina no, sa Banwa sang Limery Iloilo ay Yes. dito nga hometown no Sir the late Police Yes. Major Domingo kag subong man no. Ang tentative schedule no sa sining lubong is on May 25 no. Yes ata Kag for any changes na pag-announce man sa gyapon nato. tentative mo There is aton sining official Facebook pages. So sa liwat no sa pagpunguna sa aton sining officer in charge, Police Colonel Bayani Razalano nagapalabot gid sa pagigunong na no sa pamilya no sang mga naulila ni Sir no, the late Police Major Solian Domingo. Kag siyempre upod man ang inyo sining mga Ilocaps diri sa bugos nga persa sang Iloilo Police Provincial Office. Sa liwat naghatag kami sa Amondi pa condolences sa inyo sa pamilya kag sa tanan-tanan dira nga relatives ni Sir Domingo pwede na kamo kakadto diri karon. Kag sa buong man nagpalabot magita no sang condolences no sa mga classmates si Sir no ni Sir Domingo kag subong man sa iya sining mga friends man no nga which is makita man naton nga nagabisita o supportive sila nga nagabisita gid no diri sa wake no sang aton sining former ano nato no logistics and supply officer naton kag nangin happy man si Sir no sa mga pila ka mga kabanuhanan diri sa probinsya sa Iloilo like sa Banwa sa Barotac Viejo, Barotac Nuevo kag subong man sa Alimujan and San Miguel no nga naging happy man si Sir kag subong man sa Banwa sa Cabatuan. So once again, nagpasalamat kita kag sa inyo sining suporta kag nagapadangat kita no
sang empathies and condolences no sa family ni Sir Danate Police Major Solian Domingo which is nga na ano si Sir no sa involved sa traffic incident dira sa barangay Sambag sa distrito sang Haro sa syudad sang Iloilo. So sa liwat sa aton mga motorista da halogit kita kag sa aton mga pedestrians dira nga mga gatarabok bala kung kisa nga nagakapot pa sa cellphone kag kung ano-ano man da please maghalong kita kag kung bala naton nga crowded ang area sa mga motorista naton please hinay lang kita sa pagpadalagan. So ginagreet naton da sir by the way si Leganes MPS nga nagalantaw. Okay, thank you so much for watching. Si Ma'am Lante Portadera Budoleta nagalantaw man sa Concepcion and of course si Ma'am Ron Abel Belasa Rojo. Yes, we go. Thank you so much kid for watching. And of course si Sir Retsky Ranjuez, Ray Francisco. Sir Ray Francisco is also watching from Tagaytay City. Thank you so much, sir. Thank you so much. And of course, si subong man si Mama Luisa Lo is watching mo. Thank you so much. Kag si Sir Ritsky Aran West gali is RPNO Manila is watching ko no. Sa dining RPNO Manila kabalikata ina. Yes. Basi kung makakomment si Sir kung sa ano ni siyang RPNO, no. Sir. Okay. And by the way, si Ma'am Gwebs Kilma sa San Dionisio nagalantaw man. Serbisyong tampad sa Barotac no nagalantaw man ang Barotac Veo MPS. And of course, Bana ni Carmela and good morning ma'am sa answer. Nagalantaw gid ako sa Pontevedra MPS copies PPO is si watching. classmate na si Uwan nato no si Namon no si Val Carcel sa classmate Val Carcel. Thank you so much kid for watching. Dara sa Capiz PPO no sa Pontevedra naglisubong na sign no. Amin ko man naton dito sa Aklan no sa taligdan sining mga Tinoy. Okay, thank you so much for watching sa tanan naton sining mga live viewers. Diri sa aton sining official Facebook page ang Iloilo Police Provincial Office. Kay subong man nag-tie up kita no with Radyo Ogyon. No, padayon man kita sa 106.7 FM sa inyo sining mga FM radio sets. Thank you so much guys sa inyo sining pagsubaybay sa aton sining programa. Kinatanay naman kita buwas no sa aton sining programa ang Kape kag Balita. Alas 11 naman inatob to alas 12 sang Otto. Once again, nagpasalamat kita sa opportunity nga ginatag sa local government unit sang Santa Barbara, Iloilo sa papunan ni Mayor Dennis Superficial kasubong sa management staff sang Radyo Ogyon Santa Barbara. Nag-live kita nga naka-broadcast no dere sa Kabalikata Multimedia Convergence Center sa kalwa ni Dr. Miloy. Sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis ay ligtas ka. Sa ngalan sa aton officer in charge sa Police Colonel Bayani Razalan, nangin ko po ninyo sa subong agang inyong mga kabalikat. Sa technical side, Police Corporal Richie May Haujan. Ako naman si Police Staff Sergeant Erwin Magarza. Kag ako naman si Patrolwoman Maria Rena Panes Diwatin. Inyo, masaligan.